sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo of the year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Aksyon Radio Philippines, Star Time, plus 9:50. Mayong gabi. Kamusta naman ang mapalangga mo nga matag para mati? Karon nga adlaw Lunes, petsa 16. Bulan kita gyapon sang tigkiriwi. Kabay pa nga hindi magkiriwi. Nagapabilin sa tuig 2021. Lunes namang edisyon sa Yusiri nga para tuntunan sa kadanda liwat naman naton nga mangin kabuilog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipo nila sini nga mga police report. Blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa atong sini kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kag durunggan oras sa kagabihon. Katimbang sa inyo palatuntunan, Patrol 2. Nagalambiyong naman sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why naman ginapangayo. From where the action is. Aksyon Jan Diaz mag-responder back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato nga pagbantay sa update sa COVID-19, national kag international nga mga balita, breaking news, flash report. Kinatutukan na sa aton news center, Aksyon ang Depensor.
Opdama kita sa atong sininga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madara. Backup diri sa aton nga IT expert, Christian James Pinares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad, ang korman sa Siliga Palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras. 8 ka minutos kapag pangalagad inyo Palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Una kabayan sa ato siling pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang D3 Bayo. Iwat naman nga nakibot ang Bacoleños pagkatapos sining panibago naman nga balita na may duha naman ka mga kaso sang Delta variant nga namonitor diri sa bahin sa Barangay Bansilingan. Lugi na sunlog ita no? May lambda na, may Delta variant pa. Ano ning kalibutan ni man? Hindi na maintindihan ang lakat sa sitwasyon sang sining COVID-19. Nagatinuhaw-tuhaw lang na daw uhong. Pero ay dapat kabalak-an ang aton nga pumuluyo. Kaysa gihapon kontrolado sang aton nga LGU sa siyudad sang Bacolod. Ang sitwasyon kong virus sang COVID-19, ang paghahambalan, hindi lang kamo magpanik. Ang importante, disiplina sa inyo kaugalingon. Sundon tarang permi ang health protocol. Plus kung may bakuna, babakuna na. Ayaw na magduha-duha pa. Kinatunan sa pila ka mga eksperto sa ikayong lawas, especially sa ato National Interagency Task Force, ang posible pagpalawig pa sa quarantine status sa pila ka mga lugar sa pungsod sa Pilipinas. Tungod sang nagapadayon nga pagsaka sa COVID-19 cases sa mga banwa syudad, sa mga probinsya, sa mga riyon, sa palibot-libot sang pungsod sa Pilipinas. Ang importante, maghalong lang kita. Health protocol, pras ang aton sininga pagpabakuna, isa ina ka mabakod nga pamaagi, nga aton malikawan, o hindi gidman, mapahagan-hagan ta ang paglaptas sang virus. Hindi ka ba sa ato sinipalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Bayo? Ang pinakabago garantisado kang epektibo pangontra sa kagaw na nagahalit sa tao. Karon nga adlaw disperas sa kadlawan sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Buwas ang amon anniversary. Ika-52 katuig na ng anibersaryo sang DYEC Aksyon Radio Bacolod in the name of public service. Nalabot naton ining ika-52 katuig na birthday anniversary sang DYEC Action Radio sa Bacolod. Inatungod sang wala ninyo pagkataka, wala sang untat nga pagsuporta sa tanan-tanan nga mga programa sang DYEC Action Radio Bacolod. Alin sa drama, pakadto sa news. Salamat gid sa inyo nga pagsalig. Kay kung wala sa inyo, wala man kami diri. Ang mga tao nga wala nagauntat kag padayon nga nagasuporta sang DYEC nangin inspirasyon sang tanan nga mga tao behind sini sa mikropono. Ang importante,
nagadulong kita sang maayo nga balita, patas nga balita. Waay sang may ginadampigan, waay sang may ginakahadlukan. Ang importante, mapagwa tang matuntuon nga isyo. Sa kung sino man ang dapat magsabat, bukas ang amon waragwagan, bukas ang amon mikropono sa pagsabat sa anuman nga isyo. Ini ba nagrason kon nga nagdugay kag nangin 52 katuig na ang Aksyon Radio sa ngalan sa serbisyo publiko tungod ina sang patas nga presentasyon. Amon ang amon nga panindugan. Nagapasalamat kami na bisan paano wala mamusingan ang ngalan sang DYEC Aksyon Radio Bacolod sa anuman nga mga controversial nga mga issue. Although we are not perfect, kung kaysa may mga gamay gid man kami dili kakapaltahan, tao malang kita nga makasala kung kaysa. Pero sa ginatawag nga serbisyo publiko kag sa patas nga isyo, kami ara gid nagapatunga para sa inyo. Ang pumuluyo apadayo nagaserbisyo kanagasuporta sang DYEC Aksyon Radio Bacolod nangin inspirasyon. Nangin inspirasyon kamo namon na nagahatag kamo sang kabakod kag puwersa sa amon. Agod ipadayon ang serbisyo publiko. Salamat, salamat, salamat sa inyo. Whoever you are, wherever you are, Christ count on you. Madamog nga salamat. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Advance happy anniversary para buwas kadlaw sa pumuluyong Bacolenyos kag pumuluyong Negrosanon. Adayon kami na magaserbisyo sa inyo. Tub-tub ara kamo sa likod namon na nagasuporta. Ini kabahin sa ato sila nga pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa kanan na sidik kag less caffeine, insibugan sang nagkalain-lain nga sabor ang resulta manamit. Ang kinarain pa sang Dr. Alfred's Green Coffee sa iban nga kafe, bangod sa iyang nutrients, amo ini hindi katingalahan ang Dr. Alfred's Green Coffee
Inyo sa Manilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:03 na. At sa tuloy check ang mga report na gikan sa ato cinema correspondent durante report sa ato cinema Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Kamustahon ta paglibot-libot naman balik ni Action John Diaz sa Lunes edisyon sa inyo palatuntunan. Ibaloon ta sitwasyon sa syudad sa Bacolod pagi sa observation report sa ato cinema Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari sa Action John Diaz sa Patrol. John, may gabi, please come in. Happy birthday! A birthday to you tomorrow. Tingala ko do advance ka na aksyon kay. Ha? Ako do advance ka aksyon ka. Agali kay buwas agad man gali, no? Do na Lipat ka, lipat oh? ko ya. Do ano do mo ko do hindi ko ako. Lipat ka. Lipat ka. O buwas na to. Oh. Ay, do ko mati ko do think ko na in advance kay Vice Governor de Preparer Sa ano na? para buwas. May ano siya, oh? Do may padala sa boss eh. Waay ko ideya. Do alang kabon gito ko do buwas. Ay, gali. Oo, dugi mo no ni manager ginasakon. Ate, pasalamat ta sa iya, eh. Gani, ang bako dumayo gid. Mano na lang kami ni Kulway ka man. Ang bako dan siya kagapon, black eh nakita kay gapon. Oo. So babaw ko matik agad boss kay para matamyaw ta ka. Bo. Swerte, ah. Ang bako ti balas ako na ate sige. Kaya total lara man lang gili ang ate sige tamyawan ko da. Wow. Ang gabi lang kay Vice Gold Preparer na. Pamati action din. Kaba ko di ba siguro do batagon ta niya na ida sa Domingo naman no? Kaya doon pa may pakyaw Domingo daan, way tagbalo kun di mo sakop ni. Gani. Kung ano naman yung matabok. Kabalo ka action kang Delta COVID-19 variant. Dito ba ko do ka kasapawan la iban nga mga problema. Do gid na batsagan sa mga iban nga mga residente. Do why naman sila matsagan nila do normal lang ang sitwasyon. Oo. Lakat kami kay ina sa may barangay Mansalingan to. Bala may mga delta di. Pero sa mga pumuloy sa buwan palibot. Ang malila COVID, manadap, importante galong na kami Amo na importante. Masok lang kami face mask Oo. Kasi ang iladri magulos ano naman may vaccination diri sa barangay Mansalingan now. Iban ka pamangkot na mo bakuna naging sila guro action ka. Oo. Kasi ang balita mo nagman mon nga panaming sa kalawasan Gani. para hindi kami matabikan COVID-19. Kaya balila COVID, basta pa bakuna kami nga, baka bakuna ay, di ba may Mansalingan kay para tapos na yung storya. Oo. Ang wala sa buong mga tao, sa buong mayo na sa buong ilang pananawan, lain na. Bakuna ay na kuno diretso kay para way na yung COVID-19, ito, mo na yung ginaulat nila tanan. Amo na importante, bakuna. Gana mo na balikan nila, siguro kung mabakunaan, tanan mo, tap na ng COVID-19 mo. Kabay pa. Ito mo, ginakunombal nila, kay ti basiplap lang ginaulat niya nga mabakunaan lang man sa tanan para way na yung kaso sa COVID-19. Kaya tiktok-top naman kapanginti para sa bakuna, niliguro maguntat ni mga COVID-COVID ni kung na makilala ko pa, laboton ni kuno letter C mo. Yun na mo damo na nga ang mga variant niyo. Ang letter C na, amo na ang alandaman. Ang letter Z. Ang daman gid na. Kay base mo na vlog si Bra agi. Amo na guro si Bra gid nga agi Sobra pa na sa simbra, kita mo na ng zombie kang natawag. Sakto! Zombie mo na yung basang, party na yata! Kay zombie na ito, Lumambot sa letter Z, sigurado zombie na na. Timo mo, ginaguro, pag naglambot sa letter Z, sakto ginaguro mo nga pananawa na, kay base mga mamo na naman, dapat hindi na natin paglambuton da, no? Gani. Kaya yung mapabakuna, kagid. Ang mga rin sa iban, ang sa online ablang, iban ka pamahog. Abala mapabakuna ka mo, so after pilang ka mag-zombie ka mo na. Oo. Yan ba, masang taga-online, hindi ka pa naga, kung mag-zombie kami, ikaw bilin. Party na yaga, no? Kaya para tingob, tanan. Na, at least alalangay, kag hugpong kita yung tanan. Ano ba bisan pa paano, nag-off danay ang tanan na, no? Anyways, karong gabi, libot sa patrol, alias na kalabot kami sa Mansalingan, subong gabi to, nagliko lang kami galing kido si Police Major, or Police Major, Police Captain Bonilla to, Y2 backup 7, kabalo ka,
do batiko do manog major na to. Manog-promote na. Ato na to. Oh, okay. Ato na to sa may Iloilo kay do interview to sa bungmong. Para interview. Oo, amba ko siya ti amo na na. Amba na tani amo na ni. Ati pag amo na gani paduguan mo gina. Paduguan niya kabay pa, kaluyan na. Oo, kaloyan. Amo ko ti lapit lamang lapit lamang ng station sa GNJ. Oh, sa pa Hindi na. ka maglayo sa may backup 7 ng GNJ ah. Correct. Ginti amo ko siya kung gusto mo gani kisa magpa-cater, pwede ka man to kapag-cater. Ano ba? Ginti Brian ka ba sa gina, pag kudugo ka, pwede ka to ka palabay-labay no? Gani. Pwede ka gito. Kaya manog, basta ganun mag-promote na. Hopefully nga madayon, no? Kaya para tawhay na kalipayan na ganayon. Karoon yung gabi, tinalabot kami sa ibang gamital. Dala sa ibang gamital, dulom-dulom. Gito mo, ginasapakan doon ang mga gamitalaw. Turti ka dulom, may gidapiyak ko yung suga. Ang sa ibang gamital, hindi mo kalabot. Ang suka-sunga sa intersection point. Isa kibot ka nila, may nagalusot, yung motorsiklo, may mga four-wheel vehicle, dira. Kulpi lang nagatabok sa intersection point. Pag binungguan na, ito sabaw, disgrasya gid. Pero natin ginapayo, pero dapat kung ka naglabay, kung ka biyahe, kabi motorsiklo, ano mga sa isang salakyan, basta gani ibang gamitala, ay nainay, kay dulom-dulom, lalabot nga taklado na daan magpasaka at intersection point, hinay kagid. Kung nagabiyahe ka sa mong gabi, pwede nyo remind yung mga kilala, doon nga daman labay, blabaw! Dapat halong gid. Lantaw kay base binagaburhot ng agit. Na matyagan niya, doon nag-fast and furious siya. Pero palabot mo naman din sa mga kuri. Saan nagman yung mga kuri? Tapos, pagpalo, usot mo to sa may Las Palmas, portion dulong, pero ang tuwa sa dalan niya, LED, na ba ito parang niya naka-install sa may semento. Sabi may mga giya, sila yato din sa mga kuri, mut na, no, pulos na mga suga, dito na mga makita, sa dalan, purte, kadalom, lalabot, may nga, may area na sunugan, pero layo na to ya. Pero yung mga kuri nga portion niya doon, mo gina medyo, nagpa-problema, aksonere, kayo doon kadulom, kita da, nga portion, paglabay namon, subong nga hapon. Labot kami sa may Burgos Circumferential Road. Labot kami sa may Burgos Circumferential, iko kami din sa may backup 4. Then, labot sa may Burgos, sabi sa may problema, sa may saragman ng dalan, digtuling gito sa may south, dapat siguro dito gina tatapon gito na, kagaan gito iktalupangod, sa atong mga otoridad, kaya para hindi ito magtugas ang aksidente kung gabi. Gani. No? Isasali ko na mo niyo, wala gid kondisan nag-ambulan. May mga bituon, so right, pati man sa pag-ulan, may bituon sa langit, pero dapat sa mga kakson na hinay-hinay, ginikon nagabiyahe kung gabi, no? Kahit hindi namin ito nga sitwasyon sa paribot sang syudad sang Bacolod, dulom. May mga area nga dulom, may mga dalanon pa na nga medyo madulom-dulom akson, Eric, no? And ipamatik ko lang, kay si Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan, may reminder sa publiko, labi na nga may Delta variant na karon sa COVID-19 sa Barangay Mansilingan, aksyon, Eric. Yung kaso ko natuod dito, pati depende sa pagbatong sa tao, no? Kaya kung nasihan, talibas ng last year, no? Natong first case namon diri nga duha ka bilog ang mga tuwa. Katong hindi man tugal sa Mansilingan, kundi sa Barangay 26 to sila. Nagpamalila sila, pagbalik, diri sila yung nag-quarantine sa Mansilingan. Wala siya nagbalik sila barangay. Pagkabalo sa pumulo ito tayo, no? Pwede first case mo. Di subong niya, namunahot, kaso namun din, naman ang tao. Mga ayawan, galing kami ka panawagan, saway, pangabay na i-observe na lang ang protocol bala na masuksok sa face mask pag wala na isang sipon-tipon, kasi ang tao ay masugal. Ikaw ba ipasa sa sining ako, sa sining resulta, no? Magkalma na ang tao, kasi importante, mapataksin din. Kasi ako yung kapatigin ko yung kung ma-vaccine kasi may 100% protection kayo sa severe na nakul eh. Doon nga malatan ka mangyapol, so mild na. Ang importante, mild na, no? May ang ako, sa ako mismo pala, ang duwa ko kapasin, disgrasyado ko. Ang isa ya galian na ako na vaccine na eh. O pro galing siguro, prior sa second dose siya, nalasnalo siya. Motor, perting igo, business siya. Actually, kabatian, si Barangay Kapitan Boy Pico, simple nga reminder, magpa-vaccine, gid.
amo ginang pinaka-importante diri nga reminder ni kapitan sa mga pumulo dira sa barangay Mansilingan para hindi matubikan sa COVID-19, kalma lang, hindi magpanik, halong lang, doble halong, sunod Yes. sa protocol, magpabakuna. Doon mo na ang mga tip nga gusto niya palabot sa publiko para hindi magdamong kaso dira sa COVID-19, especially kung ano mga signs ng variant, wala pa pareho na sila tanan, pero basta naghalong kawagid sa problema, action, Eric, no? Tani masundo na sa mga ka-action na ton para malikawan ni mga paglaton-laton iba sa mga kaso ng COVID-19 din ka mga bahayin diri mismo sa sulad sang Bacolod. Ang patrol nagibot kami sa Lingapon diri sa may plaza publika. May pilang naot na ka jeep nga nagahulat, mga anom ka mga jeep punta Taytay, downtown area nga ruta. May taxi, may duha kay nanalabyan amon ka mga taxi. Pero ano naman dili ka sugsugpo naman na mga taxi kung wala natin may masunod na no. And then ang mga street cleaners, na nagamatama sa sila po form, kaya nagaplastar na, pero kayo malibot na sa Bacolod rin, kag especially sa downtown area, manilig na sila, sige na tutog na nakaroon magkagaw, na mahakot na bala. Pero kagabihan, subong reminder, kaya nga kotay, subong sang IPM, gabi sa kapanakot sa basura, so ang mga basura nyo, special kung schedule nyo, plus tayo nyo nga daan. Okay, para mahakot, kaya hindi kami manimaho sa inyong lugar. Good luck kung manimaho kami sa basura, kaya may special kung basura, bukid-bukid. Sos! Pwerte ang usbong kabaho action, Eric, no? Anyway, so far mo na, ang pinakalang sitwasyon sa palibot ng sulad sang Bacolod, sa mga gabi mga ka-action. Sa totalan mga ka-action, bantayan ang pila ka mga balita tipon sang patod diri sa gihapon sa tudon nga padayon nga paglambiyong sa total mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa aton lawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga koron kagang hindi regular ang pagpagwa sa higko sa aton lawas sa may dako nga papel sa paggawa sang aton immune function. Ang dapat imuon, simple lamang makaaksyon pabaskugon, kagbasan nyo ang inyo immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit ng Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon John Diaz sa reporting live giga sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikata na karon sa aksyon John Diaz. Sa ilatipon nga mga aksyon, balita, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:16 na. Ang report na Aksyon John Diaz, giraduro naman siya sa kalawansang DTX 500 capsule. Para sa kompleto ka management sa Liver Detox, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw.
ang admin chief sang Bitaw dira sa siyudad sa Bacolod. Kay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga, Suset Alunan, sa kay classmate Merly Dolido Magallanes, uy, sa kay Toto Sani Losada, salamat gid. Sila niya happy anniversary Action Radio Bacolod. Sila ni Toto Sani Losada. Regards lang ko kay Vice Governor Jeffrey Ferreira. Sa kay Nene, kaga Catherine Nolias, dira sa Farmville, sa Barangay Panokoy, upos sa kabataan, dira ga-monitor sila sa ato. No? Lamat gid. Sa kay Neil Brian Baluis, ga-monitor man sa ato sa Papalaga. Sa kay Homa Lumina, sa kay George Bistada, sa kay Ercel Flor, sa kay Mila Milyara sa pool, dira sa may Park Sunflower. O ni Purok Sunflower gro ni Barangay Tagog, monitor gid si Mila Milyara sa pool. Mami Diana Consolacion and family dira sa Isabela, may gabi gid. Sa kay Rufino Ira Gabino, sa kay Yuni Bilaong and family dira sa Aning, Barangay Panokoy. George Vista, may gabi. Sa kay Prima Malisa S. Magbanwa, ga-monitor gid sa ato. Tapos na dira si Maninay Cynthia Morp, kag si Baymay Kagkaloy Bibidor dira sa Rosario Heights sa Divisyon sa Barangay Takuling. Kay Maninoy Jerry Honteveros and the family, sa kay paring Roger Montalvo and family, kay Joseph Chua kag Julie Chua and family, ka-monitor gid sa aton. Sa kay Maninay Toto Chong sa Kapor Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, ka-monitor gid sa aton. Si Rogelio Toto Catalbas Jr. sa Saway, kabataan kasama migo sa Puno Lunok da, ka-monitor gid. Sa kay Mr. Arioben Tampos, ang LTO Chief sang Bacolod, kay Engineer Nonoy Garunan, kay Ma'am Julie Hamandres ang All Sector, Industrial Sales Kabangkalandra, ga-monitor gid diri sa inyo para tuntunan. Salamat gid ha. Sige, sektareng unang report ni Action Rofo dita. Ari na siya nakalupad na pero nakugpa na kay liwat siya nga mga dulong sa mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, ay patrol, field reports. Yari sa Action Rofo dita sa report. Alagitit, pasok! Yes! Sabi nga ba yung Rex? Do kondisyon ka. Yan yung pang-ibot lang na. Pangibot na, panggulat. Pag-ulat lang na. Kasi may namin sigong chimpusin sila mo na ano pa daw. Yahey! Tuod Wala no ulan. sila. Way ulan? Oo, daw damo bitoon. Oo. Yung sunod matagoy, damo man sa bitoon. Mga bitoon, family mo. Gani. Ka-monitor man. Ay, si Rita, Bolivar sa Derek. Oo. Ayan na sa Action Radio, ay nagigyalalin mo. Atod ka. Oo, nabihag. Sa una, gasaylo-saylo, pa nasa subong Action Radio na gid siya. Oo, ay nagalinali. Ah. Gininfluensyahan din sa rin ako kung di ka mo. Yakinanan sila. Correct. Hindi ka na mangita sa iban pa ka na ng estasyon. Oo. Hmm. Why na nalinalin? Monitor ko sa tuod. Why kita linalin sa aga? Very good. Pagkantala na mula ako. Hasta na magabias na sa Night Patrol Action Eric. Ay, salamat. Oo, dito wala na gitna. Sige, liputon pa na sila. Amo na nagtirada. Oo. Actually, Eric, ari mamati po na ito niya nga mga balita, diri sa may siyudad sang Silay, isa ka wanted person siya niya ang arestado sa sa kapulisan, diri sa Dakbanwa sang Silay. Ini person naging kilala kay Meltor Enriquez, Idicto, alias Melmel, 20 anyos sa Panigonsul, pero pumulis ang sityo para Barangay Bambulak, siyudad sang Silay. Ginakupin siya kay na malas 12:45 ang tagnasang hapon sa nambitan iya nga duo. Iniangot iya sa warrant of arrest under criminal case number 29911-C para sa kaso sini nga acts of lasciviousness. Kag may piansay ning nagdangat sa 36,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest, yung issue ni Honorable Judge Yunistan Kwan Singh sang MTCC
Silay City, Kabaypit sa ni Agosto 16, 2021. Yung nambitan karon nga persona ditinado sa may custodial facilities sang Silay PNP Station. Samtang tatlo naman niya ka mga persona nakadakpan ni sa pagbayular sa PD 1602 o kung ining illegal gambling action na Eric. Ining tatlo, gigala kay Marlon Leonor, Iulay Bar, 61 anyo sa Peligon, may asawa, Christine Hinulang, Iba Yunita, 27 anyo sa Peligon, Dalaga, Geraldine Lim, Imana, 51 anyo sa Peligon, may balay sa ka-government employee, Alan Pumulio sa Matagoy Interior, Barangay Rizal, Sudad Sang Silay. Hindi sila yan na itakop tungod akto din sila nga nadakpan yung nagahapang sangtong its action area kay na mga stress ang takna sang hapon sa nanlampitan iya nga duog kagini nga operation sang katapo iya sang kapulisan Tres de Palwasang Silay recorded gini no atin sa bagpo sini nga issue nga body cam action Eric ang na-recover sini sa tatlo among mga masunod. Isa ka set sa nga baraha, tatlo ka plastic chairs, kag lamisa, kag sumuman, kasi dangat sa 310 pesos na ila sinipusta sa lambitan iya nga palaho. Yung tatlo, gindala sa may Silay City Police Station for proper disposition. Di dako ng ilang kwaon nga premyo ko ro, di na magnubos 30. Ay, oo. Sakit na yan. Sakit. Subong kiti ang pusta mo, ang pusta mo piso-piso pero ang imong piyansa libo-libo. Oo, manggani. Kila mga taga-interior man-aksyoner kaya nalo, yan tayo lima, si kumabadal, manibilang si Kiral. Di na ako pati regular ni siya yung empleyado sa syudad po. Ay, agoy. Oo, mali siya singot niya. Base, bala... Nagulo-intra pa na siya sa kamada. Di naman siya inano nga. Ang ila sa niya, ang ila sa actionary, version malang according sa ila. Yung version gani, prote illegal. Nagani, ili mo lang nagaling illegal, piso-piso, may tawa bala, hubol gidyaw. Piso-piso, pero kaya nadakpan ka mo, ang inyo nga piyansa, di na magnubugros 30 mil. Oo. Sus. So, makon mo na, piso-piso. So, mo na lang nagtakadbay, sabi ang pang nalangamutan sa nanay, pwede mo na? Oo, kung ka mo, hampang na lang ka mo sang tansa ng... Hindi gani ko na lang ka mo, hampang na lang ka mo piko kag kalo, Oo, gani, oo. Walay kontra chimpo. Oo man, kung gusto nyo nga mag-tripas oras, lupanguyag ka mo tamula, kung dilipas na lang. Ay na, naman kundi naglingin ulo nyo pa, antes nga taway obra nyo, tipas na kay Manang nag-obrap na sa City Hall, ti karon dakpa na, priso, ti, mapiyansagin na siya. Oo, hindi ko galing kag naka-sprektar ni kay Geraldine mo kung ano niya sinig, tiro, mapiktuhat sining ako na retirement sini or ma-appear gini sa record ko. Wala ko na din kapalo din mo, pero kung inquest ka ko, sigurado, gitaya, ma-appear gitaya. O, ano tala, timing na. Sa luwat at least may leksyon ang mga barangay Rizal, no, kag ang talan-talan nga 16 ka barangay Dres Residence ang Silay, si Police Lieutenant Robert Pitati, maid-id no, nga nagakampanya kontra illegal nga palahor. So kung pwede, hindi lang alay magpagpalahor. O hampang lang ka mo, ang pustana, itiya mo lang na tansan lang yun nga, wala naman. Depende na sa inyo. No? Tansan ka, magsumahay lang ka mo, dito lang mas balan nyo bayranay. Magpalapit ang pulis. Magpalapis ang pulis. Stoy, gano'n ka mo daga, panahor ka mo daaw. Ti siro, tansan yung amo niya pustaw. Ti parang tansan na, butang mo da, sa siro sa tansan, sa may duol, butang mo da, 1 piso, 2 piso. At least mabayaran na, hindi ka mabudlayan. Tinutudloan na sa tinuntuaw. Natudloan na sa mo. Gani. Hindi na naman panahor, Oo man, amo lagi lang nga doon sinadira. Kag kung pwede lang, hindi lang palo, basta tanan yung illegal, yung tapin na bala. Nan, correct. Wiped.
Oh. Oy, So mayong unta ka. ang syudad sa Talisay, Action Eric patulutaw-hay wala to sang balita pagidya Oh. nga dinalagpo gid ah. Hmm. Pagati pa yung kapilan da sa Talisay da, daw mo ta listeners Talisay, si Manong Bobby Muñoz tablas Talisay, ka mamati sa aton. ano na sa ni retired Colonel Muñoz man. Aba si mga parentihan, na man naguro sila da maayo man nga tao si Inong Bobby Muñoz ni. Mati uy. Suki Ato pa pala gid to na. kada si Sir Joel Isiki, monitor man na to. Ara na sila. Oo eh. Ah, Pamilya sila, lin sila Talisay, ariban din sa sila yung pamilya din may Bagroyo. Ah. Sa to man kang Tod ka. gaga piyak Action Radio ginaya Action Eric. Very good, very good. Kami out naman da, patrona family, the monitor gid, no? Ara gid na iya dala Action Eric. Oo. Kaya gid na iya linalin gid, dalin sa una iya aton gid na iya mga loyal nga mga listeners sang Bauti, Action salamat, Radio. salamat gid. Oh, so Tetrik na rin sa akong ginamtaran para sa Action Night All. Ako naman sa Action Turut po di itang Junior. Punta sa balita, punta ka sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Aksyon Rofo Alagit dita live report gikan sa Tacbanwa sa Silay. Dala ang sa syudad sang Talisay. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:30 na. A report Aksyon Rofo dita ginadulong sa Kalamansang may TC. Halkalang nga vitamin C katudlo magbalanse pag nagapabakod sa ato sa immune system. May TC makabooster ng infeksyon o bosip-on, trangkaso, TB, pneumonia, ag iban pa nga balatian. Para sa mga kombinasyon tumarta may TC, parisi sa Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon gid nga kombinasyon. May kapitira kay Nanay Tessie Noble, Tutong Noble, kay Kagawad Peter May Noble, dira may kabigid. Kay JR, kay Boss Rex Noble, Kapitan Bibing Noble, dira ga-monitor gid sa ato, no? A report man na Xerofo dita ginadulong sa Kalamansang Santon Plus Coffee Mix, mga bro, karamis ang feeling sa relaxing gid sa isa katasa sa kape kun naga-istorya ka sa imo sa barkada. Mas naganami siya nga banding moments sa kada higop mo sang manamit nga kape. Samta naga-istorya. How much more ko ng kape kanyo ginainom healthy pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Kahimo sa Santon Suyas Kabarangay. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Purok Dam Site. Kaiser Edwin Pineda dira sa New Jersey, ga-monitor gid sa aton. Salamat gid. Aran sa ali sa report na Action Rofo, sa nota report ni Action Roger Gotib.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Action, Roger! May gabi! Pasok, Roger! Yes, aksyon ulit may gabi kag may gabi sa aton sini mga ka-aksyon sa Yes. mga balita diri sa sining Lunes nga Lunes. Wow. Sa Lunes sinang gusto mo nga. Pero lipat ko. Lipat ka pa sa adlaw, ha? Lipat ko base bla kon Martes? palang base bla Martes bla mas lende ko nga pura lang gid do mari ito Martes mo. Oh, correct. Tapos kay Lunes man. Oh. Mati, ang sila nga birada Was. Was kaga birada ang simana. Nan. Umpisa sang birada ang simana, umpisa sa politika. Alam mo na. Porte. Naman. Do, mayong tirada. O sumayang karong lugar ito tayo. Kama, ayaw ginagmay lang. Bro, Supot pala. Na masupot. Oo, dito di puno mo, supot man. Ako na lang tirada. Sa pila kayo ng balita, sunerek sa atin, sila nga pagtutok sa mga balita, kay naging patigay na sunerek ang pagpasaka na sa kaso sa isa ka persona nga sa engine na dako pagi sa isa ka search warrant. Oo. Naging patigayon sa mga katapos ng kapulisan kahapon sa aga ini. Mga alas 25 kontak na sa Ciudad Tigis-Escalante sa may Sitio Busay, Barangay Old Poblacion sa Ciudad Tigis-Escalante. Pa rin ang suspect na subject ng search warrant na si Axel Lobaton Iwayan, 34 anyos sa edad, residente man sang Sitio Busay sa Aboga Barangay. Pero sa report nga ang search warrant ini nga issue sa RTC branch 56 sa Raysuda sa San Carlos ini. Oo. Naging pirmahan ni Honorable Ami Alabado Aguiliano. Natatuhoy ini sa sininga persona sa kay Axel Lumaton agod nga ang iya sininga sulod sa balay. Amo ang taga-sudlon sinisang kapulisan kahit pagkatapos serve ang hininga search warrant. So successful in sinerek nga naka-recover ang kapulisan mga 25 na sang aga kahapon na. Sa anom ka mga small heat cell transparent plastic na may unod sa ginapatihan nga Cebu. Ang duha pa ka mga elongated nga transparent plastic na may unod man nga sa ginapatihan nga Cebu kag lapit sini isa ka bulto. Abaw. Nga Cebu man siya mga plastic na kaya pa ng sinerek recover siya. Pero sa report, si Bobo Mangkot, kasi nagay police duty lang Colonel Higan Bispi. Oo. Mga 17,000 malang kurong bili, kasi mga 0.25 grams Okay. ang kabugaton sa nakuha nga siya sa sininga persona, kaya target nila ini, kaya man, why nila ini na bypass, kaya daw ang nag-ikutan ng mga tinaoy, ilang mga batalaka, ilang may nagabaligya. Pero sa iya, pinapuloyan niya, ginadamo sa mga report niya, may ara siya din ang sininga ginuptan niya lang sa Cebu. So, natigayon man siyang matisbayan na kung natisbay sa kapulisan, kasi siya ginihimo nga para nga makuha na gila mo ng search warrant para nga mabaluskay ang iya kini nga sulod sang Panimalay Actionary. Kaya na patigay na pag-file siyang kaso sa pagbilar sa Republic 965. Batok kini nga persona ginisya ang gin-increase sa Escalante City PNP Action Area. Sa ito ganatan na balita, gina-clear na rin balita sinerik na kaya man ang report na kita na siling paglabo black sinerik siyang isa ka bata sa ina siling amay. Kaya suno pa sa report based man sa
staff report na itong sila nga nabaton nga ginlabo ini ang amay nga si Efren Dadison ay Ogyas alias Moroy, 59 anyos, residente ini siya sang Purok Pinagtulos sa Barangay Tablong, Siyudad Sunsagay. Kasadiin mga alas 8:30 tanda sa gabi kagabigid lamang at sabong mga insidente kag ang suspect amo ini si Rami Dadison y Arellano, 32 anyos, kaniya butan 31 anyos. Kada residente sa amuman nga lugar. Ang record abi nga nakita sini abi ni Rami Dadison nga ginakastigo kung sa iyang ama sa iya sining amay ang iya sinidua ka mga manghod. Uy. Kagaboto nga ginkuha yang ang ispading kaya pagkatapos yung labo niya iya amay makadua ka bises ligo ini sa ulo kag sa lawas kag karon na ginabulong pa sa hospital. I think daw sila ay provincial hospital siya dahil nga gin-transfer siya pagkatapos sa pagdala sa iya diri sa Alfredo Marañon District Hospital sa may siyudad sa Sagay, Accionarica. Okay. Now, sa ato namin pag-usisa, sining balita, kasi una nag-text sa aton, pero ang kayad nga muna, ang amay ko noong natin kumahubog, pintasan yung mga kabataan niya. Pero ang report yun, Accionaric, nga ang nag-ilinom, sa lini, inigid manggali Accionaric, ang apat, ang amay, kaya tatlo ka mga kabataan niya. Okay. Nga nag-alinom tungod kay birthday sa iya siniman nga kamanghuran lang bata. Oo. Kay siyam nitla talaga magutod mo. Bukod amo magli. Kadamo, gaga sa siyam sila malalaki kag tatlo ang babae. Ang report na birthday sining iya nga 22 anyos nga bata nga si Esme Dadison kag upod man Randy Dadison na mo na ang 23 anyos nga magulang kag ang ining si Rami nga mo din naglabo. Actually si Rami ganin naglabo man gilingway na igo ang iyang tatay. Okay. Sa paglabo iya kay nasagang ang libumba ko iskopita black sinerek sa mong ginpa kuan sila. Dala sa ila pili tungod aksinerek nga nagapasound sila. Oo. Ang speaker nga sa speaker box. So, ang ilaman amay, pagkatapos nga daw lapit-lapit na maubos ang kaduwang longlex ang whisky. Oo. Kasi nga ginainom, ba mga alas 7:30 takla ni gabi, nagsasa lang sa ila nga balay, nagtanaw sa TV. Pagtanaw sa TV, nagambal ang ila sining abay nga pahinaya ng ila sound kay katanaw sa TV. Oo. Tapos sinarek tigil pahinaya man tulong ila at pagkatapos nagambal naman lang nakita nilang nga pasayon paman nagambal nga tayo pasayon paman patuhan na mo niya. Oo. Yung patuduhan nila pero tiwais lang guro nakatalupangon nga salida naman sige na tanaw sa ila may tapos ang pasayon tunog yapon ang sound naging saway sila pero gawin nila kamati yun dalaan sila eskopita kaya ito nga ano ba sinerek nga atin natabo ang pagkinuputay hindi naman si Rami Dadison natulog nga Nexon Erek pero pagkatapos na nabasyagan niya nga may ara nga kinagual kasi nagbangon na siya magkita nga kinuputay nga iaras nga amay kaduaya pagi ka mga utod nga biyahan niya kay sila mga apat nagupon inom. Ate, ang natabo ang sunerek, nagkuha mo siya dahil sa kay linabo, ang iya sining amay. Sus. So, ang mga sunerek, hari niya po, so sa nga, sila nga interview sa sinig kay Rami Dadison, matapos niya natabo ang mga incident sa sunerek. Sila nung doon, sila ko nag-away, sir. Sila ito nag-away, tapos daw ako doon nakibot ko blaser nga, Murag-muragan. Oo. Doon nakibot ko ano sa akon, sir, na daw napalimutan mo, namo ko to ako naman. Pero sila din niya, tatlo, sir, ang nalilang sang away, sir. Nung inom ka mo? Sila, sir, pero ako tapos ako inom, nagpuhuay ka na? Oo. Pero nakainom ka na? Oo, sir. Huwag ka na mga puhuay ka?
Nag-contact ako inom sir kay ayaw berubah sabi na. Di ba ako yung inuman ni May? Nag-inom naman sir. Nag-inom man siya. Oo. So, pag nakita mo ito nga nagpakaribilango na, nag-ginahon sila sa lalong sir. So, pinayain na sila ka dibumba kan sila naman ka-establing. Si papa mo may dibumba? May ara sir. Ano ba dibumba? Iskubita? Oo. Pinatayaan naman ang mga dibumba mo? Oo sir. Saan may ka mula sa inaway? Saan hinimalana sir? Hinimalana. Ikaw may lumot na papa mo ay? Why sir? Why man? Okay. So, anong natabot? So, mali daw na board niya ka na, no? Oo sir. Oo. Pagkakita mo ito, ano, huwag masagot ang kulay man. Dahil sa kulay, sir, ito kulay sila, gitulihan ang imo, may gitulihan sa duwa mo kautot. Doon, lipat na ko sa sir mo kay, ano kayo alam mo ganyan? Marami, sir. Marami? Ano kayo pelito mo? Babison, sir. Babison? Okay. Ano ka kapagulangan ka? Oo, sir. Kinaitat mo? 32, sir. So, mga payag at sinerek sa siling magulang, kagang ikaduha naman mo isirag, gano'n kitayaan ginatali. Oo. Sang putita, ariya siling pagpayag man na. Sino galing mo niya? Randy, sir. Randy? Oo. Driver mo rin? 23, sir. Oo. Balik ako ka manuran? Hindi. Ano ko? Anak ba? Oo. Dahil ko yung rin natabuaw. Hindi kay... Ang halinang ginisina, sir, na si tatay nagkaka na sa babaw, tanaw TV. Nagambay sa pininayin nyo na anay ang bakit makanapo TV. Ako kasi yung pasound ko mo, ano nag-video kayo mo? Wala, sound lang sir. Yung pasound lang yun, hindi yung tatay sila ka mo kabalay. Si tatay mo sumabaw. Tanaw TV. Ikaw mo ya, kami aral dalawang pasound kami nga duwa. Ako lang duwa. Kaya inom ka mo. Pero kami na ako tatay, inom po. Ako marobot, galing kayo naglakat sa yan. Ano oras tao? Mga alas 8 si gabi, sir? Alas 8 si gabi, Nagsound pagkatapos sila, nagpa-sound ka mo anong tabo. Pagkatapos na nagpasayod na sambal naman niya, nagpasayod ko muna kaya, amon naman gita-gita ng okay, pasayod ka man. Nangakil ka sa amin, sir, nagamay ka nga. Lumapata pa sa akon, tapos nagkuha na sa dahil di bumba ka yag-track. Di kaya sa amon, sa Kishmi. Di bumba na sa inyo mo na? Kaya na. Tapos yung dayaan ka mo? Dayaan kami, tapos pag yate. Kaya nakakrak ang daan, sir, may bala na mo. Hindi nga gano'n. Kaya mo to pag ginagaway na sang di bumba, mo tayo, gihagaw na akon. Ako mag-itulog ni Bumba. Pag ako nakalabo tol kasi pero wala ko kahigo, sir. Kay amo na mo, amo yan ang di Bumba na. Ano mo ginakabiyata niya? Nang abo ng ispading. Pero wala ko yata kahigo, sir. Kaya amo na si Bumba. Ang pag kalabo ko siya sa isagi, wala pa si Bumba. Sagang. Sagang ko akong di Bumba. Lakat. Gidala kong dibumba sa loob sa balay. Pagbalik ko si tatay higda na, damo ng dugo. Naglakat ko kay papa mo na kadaya. Naglakat ako kaya ang dibumba ako na nagidala ko sa balay nila niyo. Pero sila po kulay mo. Nagbinamugay. Nabugay ko mo? Doon kaya ang dibumba. Giyagaw ko siya. Alam mo na, sir. Ano birthday mo? Hindi, birthday mo. Birthday? So, ako na action Eric, birthday sa nila sining auto kasi sa Kishmi, galing mo ng birthday boy. Na siling niya, nag-inulsol bang kung nag-action Eric sa ila, mag-hindi mo kasi siya mismo. Ganyan katapungol man siya kung kay Papa, yan o. Dalaw na sang kuhan ilim nun. Dala na action Eric sa ilim nun. Magani. Naud na pagkatunaw kasi no sa ila, why man kung may reklamo sa ila ng mga kaingon. Nga nagreklamo si Papa malakot nila kasi nagalantaw sa TV. Paguro daw gatunog pa ang sound sa TV. Abi nga tanaw sa ila siningabay. Correct. Kung ito sa ila nga gusto magaling sila kulong mga iyo pasensya sa ila siningamay galing nga ito mas hospital yara malagila Iloy.
Isling ko, tinano mo tabo, kailan mo kaso sa inyong Iloy para sa inyong amay sa pag-ibig na. Yung pinagambal mo to si nanay nga sa priso lang kami kululian ay 3 adlaw. Isling ko, ito ka matagwa ang mga mo, ayaw mo pasensya sa inyong amay ha. Kaya isling ko mo kalain, sinaya nga ginamo nyo ng amay yo. Ika silay na to ganang isa sila niya, abi kay pansya bilang hindi bumba mo. Dipinsa mo lang kuno sila tanay, galing kaya isa to doon muragan na si Rami Dadison na muning magulang, amoy ang naglabo. Saya sila nga amay, aksyonerik, igo sa dako to lawa sa may uloy ako nung kagsayas ni nawala mga gabay sa lawa sa labo mo. Sus. Ito ko na studying na aksyonerik, studying ba na napitalom na niya basta mga bukid-bukid na aksyonerik. Oo. Oo, ganito ginagamit lang na iya para inganiban sila na kargatapas lang. Pero may pala ginabaid. Pero may ginaksyonerik ginabaid, ginati preparado, ginapermi. Ano na, ara man sa 3 ang pag-ginulso ng aksyonerik, no? Ato lagi na rin correct na ito ng balita. Kaya man, ang amay, ang gagali ang makastiguhan sa kinataan, hindi yan ang report kay sa staff report na silindri, initial investigation disclosed that suspect grabbed a bladed bulo and half his own father when the said suspect saw that his 2 younger brother were mulling by the above named victim. So daw lang taon mo ang nakita giman tol man ginambal man Rami Dadison. Kapag bugtay kita ya kan sinuputay ang iya sini nga amay kag iya sini nga duwa ka mga manghod nga nagabilinto sa ilaban pag-inom nga apat. Siya yan natulugan na, ang yamay yan, ito na TV, si Randy na si Isme ang nabilin dito, nga nagpa-sound na lang. Diba, puputol siya, puputay na sunere, kag mo iya, inlabo iya, ang iya sininga amay. So, ngara at karoon ng sunere sa hospital, kag nga 3 naman, ang 3 brothers, ara man karon sa custody sang PNP sa siyudad sang Cagay matapos na nag-responder ang kapulisan at pinangdakop man isla sunerek ang konda sa kaan sa katubalan tanis buwas naglaw aksyon ereka. Kaya natin madulong nga report, malita, informasyon kita dari sa norte gamay sa probinsya sang Negros Occidental. Si Kapatrías na yung gabi, kay Mr. Jonathan Diaz, lapit-lapit na lang gali ang dasubulan, beer na gliw. Ito yung basta nga beer na niya, ba? Sadyahanay na rin. Gani. Manong nasigihon, tagini. Sustain. Kaya totoo yung lagay na ibasan ko, kaya boting banay kami ni. Ang gapo mati, kita ito naksunere, kaya subong mahal sa kay Migo nung manggubat sa kanong dolko maligo sa Tamyaw, sa maglimay, subong mati si Ma'am Judy Delmo, subong man si Ma'am Mercy Flores dito iya sa Hong Kong aksunere. Kaya totoo albit po hinula, kaya pumati kita gabi. Ara sa? Ara agad niya pumati kita po si Mami niya, si Tajalaw Bambo, Hoy Hinulad. Sama nga ito madulong ang mga balita at informasyon gikan diri sa norte kay sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutin nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon Roger Gutin live report gikan sa may Northern Negros. Kami ako lang din ang pamilya magbanwa Flores kag Oktiba sa barangay Lakaron Banwa sang Valladolid. Dalin kay Toto Archie magbanwa. Kay Mr. Mrs. Pabling kag Marlene Padronya dira sa Purokogma barangay Tapi Kabangkalan City ginatamiyaw kamo ni Inday Rosemont Bosque Padronya. John Ramos may gabigid kay Diding Alojamento da kag kay Marilo Trabilia Catinoy. Asel Ohilia
Ato albig po kay Jaja Castillon Sabroso nagamonitor gid sa ato, no? Dira sa Payatas, Quezon City. Si Hela Birera sa Quiapo, Metro Manila, no? RJ Rob Llames may gabigid. Dina Decrepito nagamonitor gid sa ato kag si Nimisia Roques sang Tangob. Monitor ko diri sa KR Malaysia. Keep safe lang miga, taga Pahanukoy. Aling kay Melly Mels. Salamat kid, no? Star Mayo may gabigid sa Minnesota, USA. Na Mahaw Action Eric. Aga to sila eh. Hollander European Pancake Namit. Ay, birthday. Ayumi. Kami ako lang dira istarduta ni Moya sa Granada. Okay. Nong Edwin Pineda may gabigida sa New Jersey, no? Balik ka report na action dyan pagkatapos sa importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Coca-Cola. Sarap. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa balagad ba nga gabi na kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sa Barangay Minas, Sipalay City. Kag happy rin siya kay Inibid Anozama. Balik ka sa Action Jan Diaz. Sa ato sila Patrol 2, sa ato sila Crosswind Patrol. Sa last kag final stretch ang ato sila pamalagad Action Patrol Program. Lunes nga edisyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Mike Patrol! Field Report! Action Jan, sa balik ka report, is ka Mac. Action na rin magpakaisa, no, ining nadakpan sa bypass operation ngaging kasa sa mga kapulisan sa police station number 6 kay nasang hapon sa mismo sa area sang barangay 28, particularmente na sa bahin sa Puro Kawayan, barangay 28, syudad sang Bacolod Action na Erika. Actually, ini sila magpakaisa, ang isa diri kaupod niya, amo gini ang subject sang bypass operation. Ganun kaya tinatsempuan sa kasang bypass operation, alam mo dito sa lugar, ining subject, kung ining iyain ipakaisa Action Erika. Pero ang subject naman si Wani Villalba. Wani Villalba, 49 anyos, alias Wani, residente mismo sang mismo nga lugar. Na-recover the reaction direct mga more or less mga 6 grams sang illegal nga droga, ining na-recover sila posisyon kag control kag base sa Dangerous Drug Board kung DDV value, ini nagadangat naman sa kapin 40,800 pesos ang market value sa mga illegal nga droga nga na-recover. May isa ka heat-sealed transparent plastic sachet maning bypass item kag may-ari pagidari 3 ka mga heat-sealed transparent plastic sachet, may 8 ka heat-sealed transparent plastic sachet pagid containing suspected shabu nga nakuha naman sa posisyon sa makaisa sa ni Villalba Action Erika. May isa ka surgical face mask nga nakuha, may cellphone nga naruhag sang blue kag 450 pesos nga cash proceed, wala labot sila dirang 500 pesos nga mark money o kanang bypass money nga gigamit ng poster buyer sa pagbaliga sa illegal nga droga. Ang subject na si Villalba sa pag-check naton sa mga kapulisan, ni sadto nadakpan naman bangod sa pabaligya sa illegal nga droga. Action direct kag nag-engage sa pagbaligya sang ginasuspetsyon sa buo, gin-monitor sa kapulisan, nadakpan kay sa bypass operation. Sa karon ng preso dira sa custodial facility, burigya makaisa sa police station number A6. Kag sila nagdala sa kansang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagbaligya kapag upod sang illegal nga droga. Balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa brutal sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon!
Salamat dyan, Daya. Ba't kapugusan naman nga papakalagad sa Action Patrol Program sa Lunes, edisyon mga tako pili temporaryo, balik ini buwas sa Martes. Ato sa nga mapatrol yun at reporters in action nga napalagad. Garo kami sa Action Roger Gutib, Action Rofo Diita, Action Jan Diaz, Action Papang Nixon Taho, mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center, Action of Defense Short, ng partner Studio A, Broadcast, Inyo na Nelmar Madera, Backup, Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action, Christian James Benares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Barico, sama-sama Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korban Action at Patrol Program. Lunes, Tautob, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipatan, tis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pang pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ako sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.